Maayong aga mga bata. Aton tunan subok amo naman ang letra nga R. Ang letra nga R may tunog nga her. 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 Mga butang nga nagasubok sa letra nga R. Robot, rambutan, relo, rosarito, regalo, repolyo, radyo. Paano sulaton ang letra nga R? Patindog, pakurba, pahilay. Patindog, pakurba. Ato na ang subong amo ang letra nga R.